Sa number 7, Negros Occidental Police Provincial Office pagatutukan ang mga salakyan kag kung sino ang mga tag-iya sini nga nagaparking lang sa guwa sa ilang headquarters. Amo sini masami ang sitwasyon kada aga sa guwa sa Negros Occidental Police Provincial Office Headquarters sa Burgos Extension sa Bacolod City. May mga salakyan nga nagaparking sa piyak kakilid sang highway nga isa ka traffic violation. Kung peak hours, nagalabot sa ospital ang pilahay sa mga salakyan. Sunod sa kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Judices Catalogo, nagmando ng Deputy Chief for Operations ang NOCPO nga usisaon kung sino ang mga tag-iya sa mga nagaparking ng mga salakyan kag kung mayara sa mga pulis nga nagaparking. Sila ang pangsawayon bangod hindi dapat nga parkingan ang kilid sang highway. Kung parayon pa sunod sa kay Catalogo, ang pagpark sa mga pulis sa highway, sila makig-angot sa bitaw ag TMU, agud maisuwan sa ticket ang ining mga pulis. Madako man ang parking area sa sulod sa headquarters sunod sa kay Catalogo, gani wala sang rason nga asagwa maparking ang mga pulis. Pila sa mga nagapark sa gwa ang mga civilian man sunod sa kay Catalogo nga nagaproseso sa sulod sang NOCPO. Gani ila man ini nga warningan kag sila makig-angot man sa bitaw agud mabutangan sang traffic enforcer kun kinahanglan.